Naoperahan na ang duha ka tuig nga bata sa Kalibo Aklan matapos gintuyo nga utdan ang iyang kinatawo sang ginapasuni may diferensya sa paminsaron. Suno sa Kalibo Police sinali nga nagsulod ang 32 anyos nga sospek sang bukas ang pertahan sang balay. Nakita sini nga nagakatulog ang bata kag gilayo na ginpilasan ang kinatawo sang biktima. Nakita na lang sang amay nga duguon ang bata kag giningagaw dala sa ospital. Wala man na recover ang gingamit sang sospek sa karon turnover na sa iya ginikanan. Diri sa talamnan sa Pulo Maestra Vita Oton, Iloilo, nagdiretso ang armored car matapos naglapaw sa dalan. Suno sa pahayag sa nakakita sa aksidente, naglupok ang guma sang salakyan, rason nga wala na kontrol sang driver ang manibila kag nagdiretso sa talamnan. Maswerte nga wala na pilasan ang driver kag ang duha kasakay nga gwardya. Nadakpan sa tingob nga pwersa sang Panay PNP Capiz Provincial Drug Enforcement Unit kag PDEA Capiz ang duha ka drugista matapos ginkasah ang bypass operation. Arestado sanday Jericho Besorio kag John Anthony Bernas sa barangay Kandual, Panay Capiz. Na-recover sang otoridad ang kapin 0.4 gramos ang suspected shabu sa duha ka subject. Pasakan sang kaso nga paglapas ang Comprehensive Dangerous Drugs Act ay labi na ang sections 5 kag 11 sang Article 2 sang Republic Act 9165. Ginhatagan ang 20 ka mangunguma sang kapin 1,500 kilos sang ahos nga benepisaryo sang High Value Crops Production Program. Nagikan sa banwa sang San Jose, si Balom San Remio kag patnungon ang mga mangunguma nga ginhatagan sang Bulig. 300,000 pesos ang ginpondo sang Department of Agriculture nga nagatuyo nga mapasanyog ang produksyon sang ahos matapos naglubo sang ginhalitan sang El Nino.